According to an article by the Philippine News Agency, Bacolod is widely known for its City of Smiles tag, which came after the success of the first Mascara Festival in 1980. But unknown to some, especially the younger generation, the colorful festival was created as a diversion from the series of tragedies experienced by the Negrenses 2 decades ago. The Negrenses then came up with the Mascara Festival and sought to re-envision Bacolod as a city of smiles, not in denial but in defiance of adversity. At present, we are also facing a tragedy not just here in Bacolod but all throughout the world. A global pandemic which is also known as COVID-19. Despite of that, we still manage to smile and face the realities of this world. But what is really behind that smile? If we take off our masks, what will we discover? This December, let's remove the facade and get to know the people behind the City of Smiles. Christmas is the season of giving, so let's all extend our helping hand to those who are in need. Through this Behind the Smiles segment, hopefully we can accomplish what we have set out to do. Let's start rebuilding that smile, not in contradiction, but in resistance of difficulty. Hello, good morning, good day sa tanan. Ako gali si Maria Marites Alies, volunteer sang BAC. Meaning sang BAC is Bacolod Animal Chance and Hope. Yan ko lang ang little background sang BAC. Ang amon nga purpose ko nga nagtukod ini nga grupo ang BAC. Tungod gusto man na makabulig sa mga helpless animals, mga homeless, kag sa mga gina-abuse ng mga animals. Kag amo galini ang shelter, ang bago nga shelter, bago ni siya nga pasad nga shelter located sa Central Maaw, Purok Pag-asa. Isa ako ka volunteer sang BAC Project PH, and then rescue kami sa mga dogs alin sa pound, sa mga naga-report abi nga gina-abuse ng mga ido. Then ang members ng BAC Project ay subong nga mga active, mga 12 kami kabilog. So, almost madamo kami ng mga volunteer, pero kami mga active 12 lang. And then naga-coordinate kami sa pound kung may mga impound, kag mga surrender ng mga ido. Amo na siyang ginakuha namon, kag ginapabulong nadala namon sa vet, tapos pag okay na ginadala namon sa shelter. Then ang ido namon subong diri 8 kabilog, 8 adults and then 8 puppies. So ini sila tanan on adoption. Kung kasi gusto nyo di mag-adapt sa mga dog namon sa shelter, pwede gid anytime. Di kaluoy man na sa ila. Ang nagapahatag sa buong sakol sang new home, makita ko mga tao nga mabuot sa mga animals. And then, ang mga puppies, mga dugis, makita ko nga mga healthy sila, wala sila problema. And then, makahatag lang ako sa ila nga, makafeed lang ako sa ilabi. Kompleto ng adlaw ko na, alipay na ako sina. Ang sa likod na sang akon nga yung ang mga papi abi no, nas number ko nakagina, kita ko mga papi nga healthy sila, makafeed ako sa ila sang inchakto. And then sa mga experience ko abi, nag-rescue ako sang una. Na-experience ko sa my pound. Solo rescuer pa lang ko to sang una. Sa my pound, na-experience ko nga nadumduman ko may isa dito ka dog nga may pilas. Grabe. Emotional super. Ginayo ko siya nga adapon. Pero gin-refuse nila. Nakita ko sa bata sa isa ka pudol nga gapangayo siya bulig. Kung halos pa lang maluhod ko sa tubang sang pound manager nga
pangayuon ko siya, adapon ko siya kung pilang adoption fee nga gusto nila pero wala gid. Amo gito ang pinaka emotional namon nga experience. Ako mismo nakakita sina for blessing lang kay Iti. Guro ginhatag man ni Lord ang nagakabagay sa iya. Then about sa mga doggies ko, sa mga rescues ko, okay man sila pero may isa ako ka dog nga may sakit siya nga Ehrlichia, may blood parasite siya. So bali gin-diagnose siya nga may leukemia pero kabay lang nga mag-ayos siya. Sa amon bala pag-rescue sa mga kabudlayan bala namon very difficult gid labi na gid sang pag-pandemic. Siyempre hindi ka kagawa, hindi ka kahulag ang imo nga pinsar ara sa ido sa dalan kung kung nagakaon sila, kung makakaon sila, kag sa diin sila nagakuha sang pagkaon. So very do sa piring na para sa amon. Tapos sa pag-rescue namon kung may mga naga-report abi nga kinahanglan nga i-rescue namon bisan nagaulan or may mga something, may mga bagyo, wala na namon gina-mind. Ang importante nga ma-rescue namon ang isa ka dog nga kinahanglan nga i-rescue. Ang kabudlayan namon bisan nagamasakit kami, wala namon gina-mind. Tani na batsyagan man ninyo nga amon nga feeling. And then na-experience ko pag may isa ka dog, gin-rescue ko siya, nabungguan sa lakyan. 1 week na siya sa dalan, wala isa may nagbulig sa iya. Ginpo siya sa iban nga group pero wala si may nasapak sa iya. Accidentally ako ang naka-rescue sa iya. Hindi ko magpati nga mabuhi pa siya. Tungkol sa iya sitwasyon nga ginaulod ng iya nga lawas. Infected ng iya nga lawas sa ulo dabi. Gindala siya namon sa vet. Tapos ang kabudlayan namon pag-abot sa financial, nagapangayo kami sa buli kung kisa may ara man nga maluoy, yung kisa wala man. So bali ang amon nga ginagamit sinalin gid sa amon nga bulsa. Naga-share kami kung may ara kami nga gamay lang nagautang kami sa vet kung kisa ang doktor maluoy na lang. Ginadonate siya na lang para lang sit sa ido. Kisa makapasalamat kami kung may ara nga doktor nga lapit gid ng heart sa mga dog. During isang pandemic, ang akon lang nga dog ang rescue to nga gin-mention ko nga atong hit and run. Grabe gid, very difficult gid kay gindunggo na siya sang iya nga kidney kay tama lang gid to ka severe sang iya nga sakit sa kidney. Kaya ang iya nga spinal cord bali gid to hindi wala ko sa may mahimo kay di kami kagwa. Na-quarantine kami. Super gid siya kalaing gid siya sang balatyagon ko kay ginatulo ko siya, makita ko niya nga aguni sa iya nga, ang iya nga aguni sa kasakit sang iya nga bali, sang amo to nga time si Miracle suffered na siya sang iya nga kidney failure. Hindi na ko sa may mahimo kay lockdown na kami to nga time. So bali ang ginhimo ko na nagpray na lang ko. Give up ko na lang tanan sa iya. Kay Lord, siya na lang bahala abi kay hindi naging kami kagawa mong wala man sang vet nga available amo to nga time. So bali na napatay si Miracle sang mismo gisang pang-pandemic sang April. And then after sa to nga do nag-lockdown na to 1 month, nakabaton kami sang report nga may dapat nga i-report nga dog. Nangitagi ko paagi nga ma-rescue ko ina nga dog. Ara sa may kanal. Naghihigda siya sa may kanal. Ang bilog nga lawas na huluman sa tubig. May pilas pa siya sa guya. Gintry ko nga ma-rescue siya. Nag-explain ko nga mabuhi pa siya. Excuse ko si Brownie, ako lang isa. Gisulod ko siya ginputos ko siya sa may hapon. Gindala ko siya sa may bed, sa may awing. Gusto niya pa nga mabuhay. Nakita ko sa mga mata niya, nagapangayo sa mulig. Tagan ko man siya sa jutay lang ang kabuhay. Kung pwede lang makita niya kang mabatsyagan niyang pagpalangga. Hindi niya nabatsyagan siya nga owner. So bali, asubong sa ako ni nga tuig ang Christmas is tama gid kabudlay sa mga nagyan ko nga mga experience.
damo gid subong nagainantos tungod sa sitwasyon subong sa pandemic. Hindi lang ang tao labi gid dya ang mga ido, mga sapat, mga kuring, tanan nga mga kasapatan. Hindi lang sa amo na damo gid subong gantos tungod sa sitwasyon ta subong. Then ang wish ko, ang gusto ko lang subong nga mga Christmas para sa ako namon organization is peace, unity, good health. And then sa mga dugis, kabay pa nga damo sang tao nga matandog sa ila, damo sang heart nga ma-change. Di man nila tanin, di lang nila pag pintasan ang mga ido kay wala man na sila sang sala, mga inosente na sila. Dapat gani kung ano ang gin-create ni God, palanggaon man nila, pariyo man sa aton nga tao, gin-create man ta ni God. Ang tanan gin-create siya, ipalanggaya. So bali, ipalanggaon taman sila. Then kabay lang sa mga dog nga may ma-adapt bala sa ila, kag sa oras ang ila nga pag minasakit abi, may ara man nga tao nga bulanon sang tagipuson nga may magulig sa ila, sa biting ng abi. Ako niya nga ma-message lang no sa diri sa Bacolod, hindi lang sa diri sa Bacolod, sa bilog nga Negros, Bacolod, Occidental, Oriental, sa mga tanan nga mga group organization, kag sa tanan nga mga tao diri sa Bacolod especially, palihog lang ng mangin mapinalanggaon lang kita sa aton nga kasapatan. Mangin responsable nga dog owner. Dapat ko nang aton nga mga ido kung kinangangalaga masakit ipabulong tagid. Tapos kung hindi nyo man kaya nga mag-atipan sa ido, ipa-adapt nyo na lang sa mayo nga tao. Hindi nyo lang sila pag-isili nga ipabayaan nga maglagaw lang sa dalan kay tama ka delikado kunara na sila sa dalan. Tapos nang angamon nga may project kami subo nga ang spay and neuter ginanamon nga sa mga dog owner. Bala kung gusto nyo nga ipakapo ng yung ido, may ara kami. Then gina-encourage ko man ang mga diri sa Bacolod, kag sa mga neighbor man namon, neighbor na places sa Bacolod, hindi lang sa diri lang sa Bacolod, sa Lacarluta, basta sa malabutan lang sang gina-encourage ko kamo nga adapt man kamo sang dog nga halin sa pound. Adapt kundi kamo ka mag-adapt, donate, and then kundi nyo man kaya nga mag-donate, educate. Kundi nyo man kaya kung hindi mo sang mag-educate, pwede feed na lang or volunteer, spay neuter, pwede lang kamo pangayo sa amon sa message sa Bakajek kung ano ang gusto nyo, kung di ang gusto nyo, kung gusto nyo nga magbulig, kung anong gusto nyo nga mabulig, pwede man kamo pangayo sa amon bulig through sa amon page sa Bakajek. Kag sa mga donors galingan na nga bulig sa amon sa Bakajek, kag hindi lang sa amon organization, sa mga individuals ng mga rescuer. Thank you guys sa inyo sa pagbulig nyo, sa inyo nga time, financial, sa tanan na lang nga bulig nyo sa amon. Salamat. Kaya hindi ko na kamo mention kay kadamo sa inyo abi. Thank you gid, thank you so much, thank you gid.